Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. This time check is brought with Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Hey! 54 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Magom-gom nga hapon sa inyo taran. Enero 14 tuwig 2021. Webes nga adlaw. Masako ang kalabanan ng mga ka-aksyon naton. Sa pagsinumbali ang kalabanan, sako pa sa pagtrabaho. Ang iba nagahimos-himos na sa ilas ring kagamitan para magpreparar puli sa ilas rita sa tagsa ka mga puluyan. Mayaraman sa nagahikutar sang pwede magkwartahan. Isa na naman ini kaadlaw nga ang tiyempo balantayan. Bangod parang sa gihapon nga nagasiburo. Akon sa mga manok pa nagasiburo. Hindi mayo ang sitwasyon kung nalakat sang tiyempo kon panahon. Ang atong sa nga istoryahan dari sa Bacolod kag Negros Occidental sumunggid nga hapon. Tuman kabugnaw sang hangin nga kon kaisa. May dala pang dabo-dabo talithi o kon pag-ulan. Halong-halong lang gid. Sa inyo sa nga ay kayong lawas. Ang inyo sa nga alipuduhan halong higid. Nga hindi mabasa. Pating inyo sa nga tingkoy. Kag inyo sa nga dila. Yari kita sa Enero 14. Oy, damo-damo gawa subong sa mga nagasaulog sang ila sa kadlawan gali. Nog sang ila sa nga birthday. Mga famous nga mga tawo, mga kilalang personalidad dari sa pungsod na Pilipinas nga nagasaulog sang ila sa nga birthday. Birthday gali subong ni Ramon Ang. Ramon S. Ang. Ang S sa gali, sinasa. Ramon C. Ang. Ika-67 anyos nga kadawan ni Ramon Ang subong. Ati isa sang ginakilala man nga pinakamanggarang nga tao sa Pilipinas. Birthday masubong sang Filipina long jumper nga si Elma Moros. 54 anyos sa subong si Elma Moros. Kag birthday man sang isa sang pinakamaayo sadto nga basketballista sa patag sang PBA. Birthday masubong ni Vergel Meneses. Ika-52 anyos na nga niya birthday.
ni Vergel Meneses. Sa iban nga mga nagasaulog sa ila sa nga pagkabunag subongged nga January 2014. Happy birthday, more birthdays, more life, halin diri sa palatunturan. Action Reports Afternoon Edition. Action na Marlon Hervaya, update naman ninyo kami sa nga palatunturan hasta tubtub sa tak ng alas 6. Masulusobray sa kauras nga paglinas sa mga balita kag pagkuso sa mga isyo nga may panakot pa nga komentaryo gamay. Action Reports After Edition. Nabuylog sa hapon ang atos rin ang mga action unit reporters. Ang mga balita dugay-dugay nga nagabinarakang ato na sa rin pagawaswasan. Inyo ka action. Action na Marlon Hervaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sa bahin sa nga balita lokal, pamuno sa nga DILG dire sa Negros Occidental, personal nga naglibot, nagkantugid sa mga dalan kag hilit-hilit nga mga lugar sang 3 ka banwa kag 2 ka syudad sa sor sang Negros Occidental. Kabahin na rin sang serye sang road clearing inspection nga ang deadline abinyo san ay buwas na nga adlaw. Enero 15. Deadline na buwas ang Road Clearing Operations 2.0. Sa mga lugar, barangay, banwa, konsunad nga wala pa makatapos-tapos sang panilo sa kilid sandalan sang ilegal nga estruktura, kaganuman nga bagay nga makasablag sa dalan nga ang nagapanag-iya gobyerno, ala pawala kag pabungo lang, langod base kamo naman ang madason nga masampulan. Ang lugar nga gin-inspeksyon sa nga DILG, ang banwa sang Hinigaran, Pontevedra, Binalbagan, syudad sang Himamaylan kag syudad sang Kabankalan. Of course, upod ang mga kapulisan para mapihob la. Gaway sang persona o konopisal sang gobyerno nga magpaisog-isog. Man kung kaysa kung wayo pod pulis ang DILG, taga DILG lang ang nagapatigayon sang inspeksyon. Bao mayara gid yung opisyal mo bisan paganis barangay. No? May barangay dire sa Negros Occidental nga doon nasampula naman ganin barangay kapitan mo may pending nga kaso. Kung kaysa ang mga naga-inspeksyon maka-aksyon ti ginadagdaog lang. No, ang mga tawo nga naga-implementar sang road clearing operation ginadaog-daog lang bisan ganit diri sa may downtown area kung kaysa mayara gid mo hindi gid malikawan bisan klarong-klaro na nga mayara sang illegal kag obstruction sa esa nga lugar. Road Clearing Operations 2.0. May tiyempo ta karon ato ni balikan. Isa-isa ta kung anong matabo ka kung anong dapat mabalaan sa mga opisyal naton sang gobyerno. Ang kalabanan may ibalo naman sila. Galing ba silipat la? O kung bisan mismo mga tao, bisan mga sibilyan para hindi matampukan sang kaso sa ulihi. Pareho sang natabo sa madabo nga mga local chief executives dumduman nyo sila ni. Nagligad nga tuwig na 2019 la. Subong ang kaso administratibo mo ding ginabaligban nila. May pending, mayara man gid nga mayara ganigin pamanaugan sa suspensyon. Langod sa ini pagtuman sa mando sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkadibas sa nga balita sa bahin sang lokal, Bacolod Mayor Bing Linardia kagbahin sa virtual ceremonial signing sa pagdunar sang pribado nga sektor sang COVID-19 vaccine sang gobyerno nasyonal. Istorya bakuna ni ang nagpatigayon Office of the Presidential Advisor for Entrepreneurship. Virtual ceremonial signing online. Imbitado sa among nga seremonya ang mga alkalde sang local government units nga naka-okay na, nakahuo na, o kung naka-secure na sang AstraZeneca vaccine doses. Para sila sinita sa tag sa mga komunidad. Ang pamangkot na rin nga tubtob subong way pamamasabat, wagid sa mga makasabat. Sa nugadayhan mag-aabot ang pagkabaklon nga bakuna ay mismo kagabi si Presidente Rodrigo Duterte si isa nga Talk of the Nation o kung Talk to the Nation. May manggani isang ginamenson sila nga pizza. Basta ang hambala kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte, nagapangamuyo siya nga kabay pa
mauna-una ang pungsod sang Pilipinas matulo temprano ang pagpadala sang bakuna diri halin sa sining kumbuyahan. May pamangkot pa diri sino ang una bakunahan diri sa Bacolod. Ang Bacolod may nakatalana na niya 650,000 nga doses sang vaccine. Naka-close deal na nisla sa pagbakal sa ring bakuna sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang guidelines sa kon mga pagsulundan sa vaccination program, ginahulat pa sang Bacolod. Hindi pwede nga maka-atraka nga way pa sang pagsulundan. Hindi pwede pangunahan. Kay base kon pangunahan, lain ang hinimo nga tikang kag sila ang babalikan. Taran-taran nga hulag subong kon bakuna ang paghahambalan. Kon basta gani hulag nga involved ang kwarta sang publiko, kwarta sang gobyerno, dapat miyaragid sang guidelines. Miyaragid sang pagsulundan. Di taluyag nga mayaran na naman sang masampulan kag magalukdo sang kaso. Pareho man sa mga ayuda incentives nga hinatag sa nga gobyerno na religal sa mga tinuig angot sa COVID-19 pandemic. Dugang nga balita lokal, ariho, krimen, makasilid nga krimen. Ang brutal nga pagpatay sang bana sa SD kaugalingon nga asawa sa Purok 1, Barangay Yaw-Yaw, Banwas sang Kawayan, Negros Occidental kahapon. Ang ginhalinan sa sus kasimple lang gid mo. Based sa inisal nga investigasyon kag sa pagpanugiron lang man sa mga tawo sa lugar nga ginluntaran sa insidente. Simple lang gid ang ginhalinan. Lalisay, bangod ang asawa. Sang unang asawa nagaobra ni sa Metro Manila. Kining asawa nga ginpatay mga kaaksyon. Based ato sa nga pagpakikistorya sa punong barangay sa Barangay Yaw-Yaw. Na istorya naton way laba madugay. Ang tumandok diri among asawa. Ang bana taga Leyte niyang bana. Tiner sila ang bana dara sa Yaw-Yaw Kawayan. Mga 20 katuig naman, so mga madugay-dugay naman. Ang asawa nagaobra sa Metro Manila. Kag samtang ara siya sa Metro Manila, nagapadala ini siya sang kwarta sa bana. Kay para ang kwarta, igasto pakayos balay. Pagpuli sang asawa, kibot ang asawa, ang balay wagid matandog, wala makayo. Naglalisay. Tub-tub nga nagpaiway ang asawa na pilitan ang asawa nga magbiya sila sa nga balay kag mag-start temporaryo sa balay sang iya sa nga bata. Pagpuli liwat sang asawa sa ina sa ni original nga balay, sa gihapon nagluntad ang lalisay. Pero likom sa asawa mga kaaksyon ang bana may patalom. Ang ginimo ginlaslas liog sang asawa patay. Kahapon sang hapon at tabo ining krimen makaaksyon ang lugar. May mga katupad man nga panibalay suno kay kapitan. Pero sang magpalagyo ang bana, sa gihapon may dala nga patalom. Ambal ni kapitan unay ning patalom kuno sa iya lawas. Di may mga tao bang kuntani nga nakakita. Kagluyag pangaboyon ang ining banda nga magsungka sa mga otoridad, pero nangibabaw na rin kahadlok sa mga residente akon kahadlok sa mga pumuloyo. Wala sa nakaistorya sa bana, waiban sa nakanakop sa bana. Nagpalagyo, hambal ni kapitan, nagsulod sa siot-siot nga lugar. Subong, wala sa gihapon o balaan, kundiin na ang lugar kagin padulungan o kung gin panaguan sa sining bana nga suspetsado sa pagpatay sa iya sa kaugalingon nga asawa. Ang Aksyon Radyo Bacolod sa rasiling tanan nakasugilan noon sa kay Kapitan sang Yaw-Yaw, kay Kapitan Josue Somianion. Ano gud ba lang istorya sa likod sa niyang makasalid nga krimen? Ano ang kinaiya sa ning bana nga anahimo gid niya? Nga patyon ang iya sa ning asawa sa brutal nga pamagi? Plus ang panawagan man sa kapitan sa mga pumuluyo kag mismo
sospitsado nga bala. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, ay bugal naton sa Kontagan Negros Occidental ka. Medyo proud ka ban kay dalakip ang Negros Occidental sa mga probinsya nga manggaran. No, kung manggaran, hindi mo silingon nga manggad mo kuan lang, kwarta. Porti nagapanguna dara ang kwarta. Nalakip sa top 10 ang Negros Occidental. Samtang ang Pilipinas nag-aprobar na paagi sa FDA sang emergency nga paggamit sang Pfizer-BioNTech nga bakuna. Nagkalain-lain nga mga sahi kag bransa nga bakuna na di ang posible nga gamiton diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang Pilipinas mga kaaksyon naka-secure naman sang dugang nga 17 milyones ka doses sang AstraZeneca. Botsilingon na silyohana. Sang Pilipinas ang tripartite agreement sa tunga sang gobyerno sang Pilipinas kag AstraZeneca sa additional nga 17 million doses sang ila sa nga vaccine. Nakaunaw na nagidman ang AstraZeneca. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:08 alas 5:08 Action Radio Philippine Standard Time. Amayan to nga to sa nga mga pangulong dinalaan, dugay-dugay lang ha ang detalye sa ring balita. Atong tingawan nga masaysay kapaplastar dugay-dugay. Unahon tanay ato sa nga patrol observation report naglibot temprano pa. Ang ato sa nga patrol with taglibot sa Bacolod kag Negros Occidental Action Jan Diaz. Araman si Action Dixon Tahong. Action Jan, mayong hapon, kamusta Bacolod? Please come in. Malawig-lawig pa Action Mar ang talapuson nga trabaho sa mga otoridad na binasang kontakto dari sa Dalanon nga sakop sang Mansilingan Felisa Road paanti siguro niling mahuman kag makagulo ginawa ang mga motorista kay kung gintisingan sa pato na bayad diri karon nga pon basta weekdays Action Mar diri mo gid mabatsagan kung ano ang perwisyo nga ginaatubang sa mga motorista nga nagalabay diri man mismo sa Mansilingan Felisa Road. Mangod na ka aksyon nga sige gyapon nagapadayon may gina-constructed man sila kagadigto nila ginasugudan sa may pinakapuno malapit sa may Felisa mga kaaksyon. Madulong diri sila pa sulod sila sa Mansilingan nga area. Pero kung mo sila mga oras, kay hinagid man abi sa movement sa mga salakyan. Diri sa mga pribado nga salakyan na nagagunto bangod sang kadugayon sa ilang pagbiyahe. Lamang mga kaaksyon natin sa makalabot sila matag sa mga padulungan o kung mga puriyan. Ilabi ko na ilang mga balay, arad na mismo, no, alagyan gid. Kag ang ilang subdivision gid tinaran dapat sa lumakaksyon magalabay sa era mismo sa mga dalanon nga padayon karon nga ginakayo sa aton nga mga otoridad. Ining sitwasyon diri sa Mansilingan Felisa Road Action Mar, siring hapon kaangay man sila pinakamang sitwasyon sa palibot sang syudad. Ilabi na sa mga lugar at kung sariin may nagapadayon nga mga construction sa dalanon. Awala gani damo naghambal basta mga proyekto gani may matublag gid na kag may maapektuhan gid ilabi na ang trapiko kaangay diri sa gina-standbyan sang patrol siniman nga matrion sa ginsangan sa Dalan Ramos Lacson sa ngapon may duha ka mga traffic enforcers sa ginpamta ng Bacolod Traffic Authority Office sa area mismo sang Ramos Lacson. Ang pinaka-territory sa diri kay kun nato lang taon mga kaakson ang pila sa masalakyan gikan diri sa provincial capital Lagun kag ang direksyon pagwa mismo pa norte nga bahin sang syudad man sa Bacolod ang pila sa mga salakyan kun kaysa hindi pa kanang puwas sa intersection na point ang mga salakyan nga gikan diri sa Lagun padulong dito sa north ay miyara na naman nga nagalusot mga kaaksyon. Isa ka rason diri kay bangod nga siguro una bes kanamo gidabi sa masalakyan ang volume bala halin diri sa Lagun padulong diri north kanamo gid mga kaaksyon. So maging abisuhan naton ang aton nga mga motorista nga kung nakabalo sila halin diri sa bala sa Lagun may ilulutsan diri sa may 8 Lacson Street lusot ka mo pa Aguinaldo balik ka mo diri sa may Bangasang Police Station number 2 sa may B sa Kino Drive Aguinaldo last turn na lang kamo
lusot ka mo diri sa may bisa kinodrive padulong Santo New Stop, Barangay 3, then another right turn, pasaka na mga kaksyon Barangay Banago. Iba nga mga private nga salakyan, ang ginubra nila, mga pick-up, dito nagalusot na kaksyon sa may area mismo sa Santo New Stop. Pwede dito lang sila malabay pa Banago, din lapos naman sila, right turn pa Banga Pepsi, then pa north nga direction mga kaksyon. At least, hindi sila matamaan, no, kag hindi sila makapuyan sa kisika, doon sila clutch bra, sa ilang mga salakyan na mismo, kung doon sila nagalabay, sa area man sang Dalan, San Juan. Ang ali naman diri sa may north, padulong south nga direksyon, ang traffic dirigid nag-build up sa tubang sang mall. Padulong diri maka-aksyon sa may Ramos Lacson. Ang namin sinidiri kasi nagaganang traffic light, may traffic enforcer man nga naka-on standby. Ang tarang nga masalakyan maka-aksyon nga makita nila nga mapa-left turn, pabiya sa Kido Drive, gamo ning ila gina-control gid. Kay karon nga po maka-aksyon, ginsugura na sa mga otoridad o kung base contractor ini. Ang pagkutkot na sang duta o kung sang semento, abing agin pang buuan to nila, para siguro mapatapan na nila, masumada sa ilang trabaho, mabuhusan nila sa semento, kag tipilag ka mga binulan, abi, mabuksan na sa publiko ang dalanon, para hindi na makatugas ang mabulubugat na traffic. So sa ato magkaksyon, ang biya sa kinadrive, ilabi napakatubang galasal, one lane gina mga malabiyan, tub-tub sa tubang sa isa ka pribado nga ospital. Aba na mga pila ka madipasay nga jeepney, wala na idra magpapanaog sa mga paseros, tunga sundalan, dabla kung dribla sa tubang sa mabangko, kaya para maagaan gid sa nagkakigwa-ligwa, ang ibang nga mga motorista, mga nagalabay mga kaaksyon, diri man mismo sa area sang BS Aquino Drive. Wala na witi ang traffic diri sa may Lacson, manageable man, kay team mga traffic enforcer nga naka-on standby, kalakit na diri mga kaaksyon sa area man sa Burgos, Lacson. Isa lang galing siguro, dapat gitutukan ang area man sa North Capitol Drive, Dalan Lacson. Kaya yung mga salakyan nga nag-left turn, nagkasinumbali lang siningapon, mabulubog at ang traffic ko diri mismo sa atong ginakamtang diri mismo sa may Dalan Lacson North Capitol Drive mga kaaksyon. Ang South Capitol Drive, Drayati, isa lang abing nagpa-left turn, naman yung mga salakyan gikan diri sa may area sa Gatuslao, padulong South Capitol Drive, left turn sila, pabalik sa may Lacson nga area. Dahil sa nga dira agido sa may North Capitol Drive, diri ang dapat siguro tutukan sa aton nga mga otoridad, agon maganligwa, kag hindi magasinambunot ang mga salakyan mga kaaksyon. Ang dalang Gatuslao from North Capitol Drive to South Capitol Drive to Cordoba, padulong mga kaaksyon, diri sa may padulong sa may Gatuslao nga area, kaga Burgos, Gatuslao mga kaaksyon other, siningapon makabig doon yung moderate to heavy ang traffic situation. Paglaray sang patrol, ang traffic ya diri ang pakadto sa may Gatuslao North Capitol Drive, gaya nga direksyon, both silingon from south going to north, pero north to south tayo yun ang biyahe sa mga salakyan ng kaaksyon. Ilabi na ang mga salakyan ng direksyon, padulong naman diri sa may Plaza Publica. Sa palibot sang Plaza Publica, siniman nga hapon, light to moderate to moderate lamang traffic situation. Di mo ginamutan to kabugat ang trapiko, Webes mo, pero buwas ekspektaron basta Biyernes gani. Aba yung tiyempo ka pinauling kalamanan sa itong mga kaaksyon na binaraga po yo sa luwas man sang Metro Bacolod. Sini nga hapon mga kaaksyon, magumuguo mga aton nga panyempo sa palibot sa syudad, pero maayodrekit mabulubog na ang panahon. No? Hindi na mo sinatanto ka paangat is makanami, makapulo pawayo-wayo, kung po na yun ay atong nga mga kaaksyon sa guwasagi naman tagsa ka mga puluyan. So far mo na ang pinakaling sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod sa Gapon, nagasinumbali lang mas laki na pribado, di pa sayang nga jeepney, ginutok sa dalanon mga kaaksyon subong nga mga tiningon. Pero sa total mga kaaksyon, basta mo sa ring tanyam po namin kinman higop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghaman, sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa rin nga pagpanabalik papatay ko sa inyo ang interview kay Barangay Iyaw-Iyaw, Banawasang Kawayan, punong Barangay Josue Somyanion.
Kay hasta subong way pagi sila sang ideya kung din ang gidahamtangan sa tong banda nga brutal nga nagpatay sa iya nga asawa kahapon sang hapon dito sa Maya Purok 1 Barangay Yaw-Yaw. Kagdado pagid ang dugang nga istorya sa likod sang saring krimen. Babalik kita pagkatapos lamang sa rin. Sa ato sa nga live stream, Melvin Peñafiel, gamonitor mayang hapon sa Marlon, Grace Tanda, Erwin Gonzales, good PM sa Marlon, monitor lang ko diri sa Maaw, Grace Tanda mayang hapon, Macario Losoriaga mayang hapon sa Marlon, kag sa Taran. Yvonne Boyser, good PM sa Sir Marlon, Dan Sharing, salamat. Jopet Sorongon, boss, good PM, monitor lang ko diri. O si Jofran Sorongon, musta na? VJL Limbo, mayang hapon ng San Marlon. Rinanti O. Vasquez, mayang hapon. Guillermo Clarito, tamyo lang hinablos ko. Mary Rojo, Ensya, happy anniversary. Mary Jane Saludares, Saraban, good afternoon. Zet Alunan, watching from Hong Kong, halong God bless. Mary Jessel Bostilo, hala pa, good PM sa Marlon, pa shout out. Okay, Vanessa M. Mayo, good PM. Watching and always monitor sa ARB program. Keep safe. Must up and follow the protocol just to be safe. Thank you and God bless. Martin Aliling, good afternoon. Lizelle Caro, hello, good afternoon, Aksa Marlon. Sheila Alagos, gamonitor gid di sa Fausto Garment. Evelyn Pomoseno, good afternoon. Jocelyn Arisivita Ola, Karaban, Anthony Jones, Javilio Siblano, good afternoon. Adfi Caceres, mayang hapon akson radio watching live. Alvin P. Riras, mayang hapon akson Marlon watching live from Barangay Alhis. Amal ni Kilyarimo sa mga taga Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Sa kaibam Gina Salwares, Gabitoya, madabong salamat ko. Tomas Bronyola, good afternoon, akson Marlon. Monitor Regent Pearl Alhis. Ima Alcuala Kelstrom, live from Sweden. Happy birthday lang kuno sa liwat kay Miss Dorel Cabato. Sir, wala ka mo gali signal kahapon. Abi ko na dunlan monitor ko. Oo, nag-adbisyo eh. Sherilyn Oro Javier, good PM. Jose Moncal Torilla, approve. GR Mainit Region. Bea Jonathan, okay. Kenneth Valencia, monitor lang ko. Sir, mangkot lang ko kung paano makapamiyambro sa fans club sa Action Radio. Salamat. Well, maganda ko idiyagin mo, no? Nga may fans club gali. But lang, mangkot lang ta, no? I-try ta mangkot sa ibang mga upod na diwa. LM Muhar, good. Sir, grabe ang traffic sa Burgos Market kag sa Mansilingan Road. Oh, maganda makulod basta rush hour. Lily King, hello. Advance happy birthday kuno sa akon kaugalingon. Mal ni Guillermo Clarito na ya. Since Eva, hi mayong hapon sa tanan watching from Riyadh. Why dia si Since Adam? Neonita Tamita Victorino, good afternoon. Dan sharing hambal ni Since Eva. Thank you. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Una sa aksyon! Kahapon nga adlaw may ara sang makasalidni kag
brutal nga pagpatay sa asawa sang iya kagulingon nga bana. May mga lampuwas alauna ang takna kahapon sang hapon sa Purok 1 Barangay Yaw-Yaw, Banawas ang Kawayan, Negros Occidental. Wagid makaluwas ang asawa kay grabe ka fatal sang mga pilas nga rangkon sini partikular siya sa nga liog nga daw na lapot gadang isa nga kangilo no kangilogid may pilas man siya sa nga kamot may pilas pa siya kaguya. Ang asawa nga si Priscilla Mendiona 50 anyos ang edad na siri. Ang bana niya Eduardo Mendiona 58 anyos naman ang edad. Sa ato sa ring pag-istorya kay Kapitan Josue Somianion, dito ba sila nagkilalay sa Manila kay tagal Leyte ining bana nga si Eduardo. Ining asawa ya tumandok gid sang Barangay Yaw-Yaw, Banawas ang Kawayan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang natabo mga kaaksyon na by the way may 5 ini sila kakabataan. 4 ang babae, salang bugtong ang lalaki mga kaaksyon. May pangabuhi naman ang 2. Ang kamanghuran nila mga more or less mga 10-year-old. 10 anyos, sunod ka Kapitan Somian yun sa ato sa interview. Ang istorya antes para manatabo ang krimen mga kaaksyon nga ining asawa nga si Priscilla dito ni Gobras Metro Manila. Kag nagapadala siya sang kwarta sa iya sa pamilya kag ang portion sang kwarta ang tinutuyo para ipakayo, ipaobra sa ila sa puloyan. Sang December 19 lang nagligad nga tuig mga kaaksyon. Nagpuli ning asawa sila sa ring gabalay. Yan tingala sa nga ti gapadala sa kwarta kag nagapa-dala man sa mensahe nga dapat ang kwartang porsyon da ipakayos balay. Tinatingalang sa awa ni nga way man ni matandog ang balay, way man ni mapakayo ang balay. Tinagdalaysay sila sa ila sa ring bana. Hasta nga ti nagapabinsar nga magpaiway lang anay ining asawa ni nakaagi ni sa Stars Balay sang yes rin nga isas bata parang hindi maglala ang lalisay sang ilas rin banda. Now kahapon mga kaaksyon nagtambong pa sa seminar ining asawa nga si Priscilla. Seminar ini may angot sa National ID System. Pagkatapos sang seminar ti pumuli ining asawa sa ilas rin orig nga balay, no? Sa balay nga ginastarang din upod sa isa rin nga banda tembal ganin ni Kapitan Somianion kapon na kaistorya pa ni siya sa sining mag-asawa. Galing kay nakabiya siya sa barangay Makakson kay nagitambungan man ni si Kapitan nga importante nga aktibidad sa bahin sang munisipyo. Way na sa makatinerdugay dito sa barangay kag ti nibaluan niya na lang sa ulihi nga natabo ng krimen nga pinatay na sambana ining asawa gamit ang tuman katalom nga kutsilyo o kon patalom. Hindi hamak ka grabe sang pilas nga naangkon sa asawa. Amaning rason kon nga ang way na siya matabangan pa sang gindala sa hospital. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang baon ni Kapitan ang kinaiya sang bana. May ara time kunong painit gid man. Pero wagin man niya kaagi diya nga may ara sang reklamo o kon kaso o kon record nga ginreklamo ning banas barangay no? Amo lang gid niya ang ginapatihan nila da nga rason lalisay no bagod man sang kuntani pagpaobra sang ilasri nga balay. May panawagan di si Kapitan sa mga residente kag mismo sa siring bana nga suspitsado dugay-dugay pabati ta. Unahon tanay ato sa nga interview ka Kapitan kung paano natabo ang ining insidente. Direksyon siya sa pakadto sa pero wala siya nagpalay, wala siya nagwa sa barangay. Bali medyo na pakadto siya sa may sea-out nga area. Ito siya na kung nga dito ang kanya pag search dito wala na siya siguro nakaabante siya kag nakapanago.
Tagala liti na siya, sir. Mga estimated, mga 20 years. Sir, balit parte ng ilang balay nga wala na paubra. Dari sa barangay, wala man siya record nga, pero may kabalo sa iyagin halinan. May dugay man siya sa Manila. Posible kay wala na may siya wala na siya ginikanan sa liti. Kag hindi man siya magpuli na sa ila. Posible may mga ugali man siya sa siyempre daw gamay nga diferensya daw dasig siya dasig siya maakit mismo sir sa monitor man ko na sila among gina siyang kaugali niya tapos gambal siya sa akon nga kung makainom siya daw may gahutik yun sa iya bali sa barangay dito pa to siya sa barangay tapos ang asawa nakadto man sa akon pagkadto sa akon sa asawa nag-istorya nga kung pwede mapatawag ko mahatag ma-schedule sila time pagtapos istoryahon ko lang sila nga duwa. Bali ang kanya sa niya pagkasunod nga adlaw kung pwede kay sa to nga time 1:30 may meeting ko sa IBC Hall sa Kawayan. Bali sang sistema sang paghalin ko antes ko naghalin sa barangay nakita ko nga nag-istoryahan na pa sila okay ra man istoryahan nila sa gwa. Tapos kay tungod na kadali ako yung may meeting nagwa ko ako ra galing ginapatay niya man nga magwa kay nabalay akong ara ko daw delikado gid ang madakpang siya dayon na monitor niya perme na pag may mga problema sige ako kitang dayon sa kung din ang problema ginakadtuan okay wala pa man ko nakasitol dres sa barangay sa ila kay bali pagka kadtuan ko sila pagkapan may istorya nag-okay naman sila. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bot sa lingon maka-aksyon nga kon mayara sang gamay nga hindi pagintindihan ay ining mag-asawa. Dako gid mabulig ni Kapitan Somyanyon kay insigida maareglo mo kag pamati maning bana sa kay Kapitan. Galing kay natabuan kahapon nga hambal ni Kapitan daw ginhulat la kuno sa bana nga magbiya ni si Kapitan kay may tambungan nga meeting sa munisipyo kag didto natabo ang krimen sang pumuli na sila sa ila siri nga puloy-an sa ato sa ring live stream makita nyo na maka-action ko ng laborator kabuda nakapagkit na lang itsura sang banda sa official FB on Facebook page sa nga barangay Yaw-Yaw kay nakatawag man sa aton si Kapitan Somyanyon maka-action kag naghatag sang signal nga yes amo na siya ang hitsura sang banda kag bayara gani sang babasahan kabada nga tatak or ngalan nga wanted dabot sa lingon nagapangayo sang bulig ang barangay sa publiko kag sa sinuman nga nakakilala sa siring banda nga si Eduardo Mindiona. Yari ang panawagan ni Kapitan Somyanyon. Wala man siya nagakon sa iya, ang akon lang iya mahambal. Kung sino makakita sa iya, kag ma-istorya siya kung pwede, mag-surrender na siya. Para nga malinong namon nga barangay kay siyempre siya ang ginatutukan sa buong barangay. Kag kung sinong nakakita sa iya, pwede magpahibalo dayon insigida sa barangay para nga ma-insigida man ako siya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So ang contact number mga ka-aksyon arabaran nakapagkit man sa Facebook page sa barangay Yaw-Yaw. Kung sino ang maihibalo dira sa ginamtangan sang sining bana nga nagpatay si Esri Kaulingon nga asawa. Kabay pang basi ko nagapanumdum man sa guro. Basi ko nakayasan ka na gulpihan lang siya. Amo to nga nagpalagyo siya. Basi sa bong nagapanumdum naman siya. Para na lang sa lima niya ka mga kabataan ho. Ang iya sa nibugtong lalaki, ang report niya na baton ta based ato sa istorya ka Kapitan. Duapot ato panigan is Metro Manila mo. Dito manilin ang isang asawa sa Metro Manila. May plano pa na ganit guro nga magbalik dito mo kay parang at least makapanayon sa pag-obra o galing pa ni pagbalik niya kay amo nang natabo nga trahedya. Alas 5:35 Action Radio Philippine Standard Time.
Oy, sa mga nagaproblema sila sa dingatay, hindi mayong kamatyagan bangod gabatsyag sang kasakit. Okay, balikan ta ato sa ring mga monitor sa ato sa ring live stream. Dari kita sa bababa yun. Okay. Kay kanamo sa mga nagdulugang, okay, si Pelton Lipora, Action Marlon, monitor lang ako dari sa Pasay City. Si Keith Robert Hill Zinger, good afternoon, Action Marlon, stay safe and good health. Araman si Nomi Ritiban, gabanitor kami diri sa Imo, diri sa Apollo Restaurant sa may Quadra Street. Sige, kay Maninay tuto na, kamusta lang ko na siya, no? Sa mga taga Apollo Quadra. Lito Dayap, mayong hapon Sir Marlon, watching lang FB diri sa Punta Taytay. Ninita Dowdal, listening from UK. God bless everyone. Ambal ni Guillermo, sir, asked ko kung paano ma-obtain ang top fan sa ibabaw sa ngalan. Salamat. I-refer ta ka sa kaabos sa IT expert. Paano ko no Action JM ma-obtain ang top fan sa ibabaw sa ngalan? No, ikaw na lang reply da kay Kwan? Action JM? O, sige. I-refer ta kay Action JM. Kay amo na nga mo sa IT expert. Andrew Mangilan Villarosa, good afternoon, Action Marlon. Pamati lang ko niya. Salamat. Si Yudes Nolord, good afternoon. Zen Hisolgon, good afternoon. Salamat, kid. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Patayon Aksyon radyo Pagkulong nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Matas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan, responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at Nasa aksyon! Balikan tang ato sa ring patrol sa detalis ang natipon nga balita ni Action John Diaz. Action John, sa balik ka report please Kevin.
Sa karon aksyon Mar may duha ka mga anggulo nga ginatutukan ang Bacolod City Police Office Police Station number 7 para agud masalbasan no ang kaso diri nga pagpatay sining 59 anyos nga lalaki nga si Geoffrey Parandas sinalikdan nga gabi sa area sa nga Block 50 Lot 17 Phase 1 DC1 Barangay Alihis Ciudad Mansa Bacolod Action Mar. So diri kay Police Lieutenant Conrado Espino ang officer in charge sa nga Police Station number 7 ang isa diri ka anggulo ilagi tutukan amo ni blang nga agapahulam sang kwarta ining ginpatay. Ikaduha action Mar amo ni ang illegal nga droga. Kaya according diri kay Espino ilaliwat nga gin-check kung sa inda mismo nga police station ara dira nga watch list ining si Parandas. Eventually ilarebeluan inigaligayara sa watch list mismo sa bilog nga Bacolod City Police Office o kon BCPO action Mar hindi lamang sa isa ka police station. Dahil sa nga duwa karon diri ang ilaman nga ginasikyar nga may mangin anggulo kung motibo sa likod sang pagpatay sining kay Parandas. Dugang pa diri ni Espino nga bisan sila nakakuha na sang kopya sang CCTV footage dito mismo malapit sa lugar. Subong padayon pang ilang nga pagtipon sa dugang pagid nga mga CCTV footages agud nga mas makilalaan nila ang mga suspetsado sa likod sining krimen. Kaysa pag saysay diri ni Espino medyo malayo ang distansya sang CCTV nga nakuha abing area kag didto sa ginahalinan sining mga ginatudlo tatlo tanan ka mga suspetsado sa pagluthang patay sining diri kay Parandas. Gani sa subong ginakadtuan pa sa mga kapulisan ang pila ka mga establishmento sa entrance kag exit area sang area sa DC1 agud makakuha sila sang kopya sang mga footages kumiyara gid man bana naka-install nga mga CCTV malapit ra man mismo sa lugar. Kay ining CCTV footages nga ini ilagi na patihan dako ginis ining bulig agud nga makilalaan bisan ang salakyan nga gingamit o kun mismo ang mga suspetsado kaysa paglaragway sa nga pila ka mga saksi nga ato na interview dito mismo sa lugar tinalikdan nga gabi nakasuksok lamang sang face mask ini nga mga suspetsado action Mar. Pagpayag pagidiri ni Espino nga sa karon wala pagid may nagtindog nga saksi nga sila mismo nakaitsura ko nakakilala sining mga suspetsado action Mar kag wala pa man sang persons of interest ang bahin sang police station number 7 may kang tanan say. Dito sa area ginkonfirmar ni Espino nga isa ka pistola ang gingamit sa mga suspetsado sa pagluthang patay sining diri kay Parandas kay may recover sila nga isa ka slug nga motabi naglusot no naglapo sa ulo sining biktima kag ang isa ka basiyo sang armas luthang nga sining material wala pa matubo do kon ma-identify mismo sang scene of the crime operative pero konfirmado diri nga isa ni ka pistola action Marlon. Yari si Police Lieutenant Conrado Espino ang officer in charge ng police station number 7. Yung ating investigador, titingin talaga sila ng mga ibang CCTV sa location kung saan yung entrance and exit nito, no? Wala pa kasi kaming nakita maliban doon sa isang CCTV na malapok. Hindi din naging mga dumadaan. So, saka wala pa rin kaming witness, no, na makapagtuturo kung sino talaga yung mga taong gumawa sa kanya nito. Action Marabatian si Police Lieutenant Conrado Espino kalain diri sa konfirmasyon kag ang dugang o kanang pinakaling update nagkantanan sa kaso nga pagpatay kaya Parandas tinalikdan nga gabi. Sa totoran mga kaaksyon subong nga panahon ang COVID-19 nga balatian aton sa gihapon ginakabalakan pabakuro ng resistensya magtumar sa matagadlaw nga tanan sang Zantron Plus Gold. Kaya Zantron Plus Gold mga kaaksyon himo gikan sa naklain-lain nga herbal extract kaya na lamang sa Marguso, Aos, Spirulina kag iban pa. Ganun ang pag maka-aksyon magbakal. So Zantron Plus Gold sa mabutika 14.50 pesos kid lamang kada kapsula. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Ang probinsya sa Negros Occidental mga kaaksyon na lakip sa pinakamanggaranon nga probinsya sa nagligad nga tuig 2020. May mga sunod man mga kaaksyon nga ginkilala bilang richest cities for 2019. 2019 inagaling nga record din siya, no? Ang ranking na base ini sa 2018 kag 2019 financial statements
sa 1,653 ka mga local governments nga nakasumeter sang gina-require nga documents sa bahin sang Commission on Audit o kon COA. Ang pungsod Pilipinas mayara sang 1,715 ka mga LGUs maka-aksyon local government units. Mag-LGUs taradang province ang cities kag municipalities. Sa bahin sa probinsya maka-aksyon, ang Cebu among pinakamanggaran may total assets silang 203.9 billion. Ang pinakamanggaran naman nga town o kon munisipalidad amo ang Cainta sa probinsya sang Rizal. May 4.9 billion pesos nga total assets. Sa sunod naman maka-aksyon, Quezon City amo nagapanguna 96.4 billion pesos nga total assets. Ginasundan sang Manila 64.8, Pasig 45.6, Cebu City 37.7. Mandawi City, probinsya sang Cebu, Gapon 32.2 billion, Taguig 29 billion, Caloocan 20.6 billion, Pasay 19.8 billion, ang Davao City may 19.78 billion. Ayaw may lang kasabahin sang probinsya nga level nakasulod sa top 10. Ang ato sa nga probinsya mga kaaksyon. Ang Bukidnon mayara sang 18 billion, Surigao del Norte 16 billion, ang Negros Occidental naman may total assets 15 billion pesos, ang Leyte 13.5 billion, ang Palawan 13.06 billion, kag ang Iloilo may 13.034 billion pesos nga total assets. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:52 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action! Last batsa sa ato sa ring pag-acknowledge sa mga nagabaritor sa ato sa ring live stream. Zaira Mahusay Roderos, good afternoon. Gabaritor man kami sa may barangay Bata upod sa family Pedro. Jocelyn Liboon Dispoho, mayong hapon Action Marlon. Bernadette Lacson, Alston Marlon, good afternoon. Gamonitor sa Paglaom Village. Salamat kay Ma'am Bernadette Lacson. Thank you, kid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ilakaw
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisa danon sa Marlon nagamonitor man. Ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Aksyon Farming Line with Aksyon Brian Morden las 7 tubdo balas 9. Aksyon reports after edition magabalik na naman boss. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Heneboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,